Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippine Standard Time, las 6:03. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04. May nga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Sa malabutan sa aton sila nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Balita Sunday Edition. Upod sa inyo sini, mga kaaksyon. Aksyon Inten Aboso. Ini naman si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga pangulong dinalaan, balita lokal, duha patay sa aksidente sinigid ang mga aga nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod. Councilor Gonzales nagapangabay sang kooperasyon sa pag-umpisa sang No Segregation, No Collection Policy umpisa subong nga adlaw. Sa balita national, PNP gasumiter ang resulta sang investigasyon. Bato kay Lieutenant Colonel Espinido kag sang iban pa sa Marso 7. Masobra piso nga rollback sa produkto petrolyo ipatuman karon nga adlaw. Sa balita international, Qatar ginkonpirma ang unang kaso sang COVID-19. Sa balita sports, sa PBA, consultants ng TNT nagapating nga dako ang mabulig sang Valuable Veteran Center nga si Eram sa ilang team. Aksyon Balita Morning Edition. Mga detalye sa balita lokal pagkatapos gidlamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 8 na. Sa manitalye sa balita lokal, patay ang seaman kagabian sini matapos na aksidente sa Burgos Extension, Barangay Stefania, tubang sang GT Gasoline Station, las 2 sini ginamang nga aga. Ang mga biktima ko na napatay ginkilala sa kay Julian Amihan, legal ang edad, nagapuyo sa Nabitasan, Liganes, probinsya sang Iloilo. Samtang isa karon Mr. X pa, padayon pa ginakilala sang kapulisan. Kining duwa nagbisita gilamang diri sa Bacolod sa ila sini nga abyan kag naglagaw-lagaw kagabi. Suna kay Police Corporal Bryan Tan, traffic investigator sa Police Station number 4. Alegasyon sa mga saksi kag tricycle driver mismo nga si Ronald Pidyong Gola, madasing ang padalagan sa mga biktima padulong sa east nga portion sa Bacolod. Una nga nasangit ini sa ginasundan nga Innova kag nagbalang-balang kag nagsangit naman sa tricycle. Bangod sa madasing nga dalaga, nadulaan sang control ang driver kag sa motorsiklo, natumba ini kag nalampos ang mga lawas nila sa railings kag simento sang dalan. Dugang panitan kabayan sa investigasyon, ditinado karon sa custodial facility sa Police Station number 4 si Pidyong Gola kag ginapangitaban ang driver sang Innova nga kun mahimo makapadulong sa kapulisan. Aksyon Balita Morning Edition. Ginpanawagan naman ni Association of Barangay Captains President kag Committee on Barangay Affairs Chairman Lady Gles Gonzales sa publiko nga magkooperar sa liwat nga pag-implementar sang no segregation, no collection policy sa syudad sa Bacolod, umpisa subong adlaw Marso 1. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Gonzales nga importante ang kooperasyon sa mga residente, ilabi na ang mga opisyal sang barangay. Sa idalom sang sininga pulisa, hindi na pagkolektahon sang garbage hauler nga IPM Construction and Development Corporation ang mga basura nga wala masegregate. Ining una nga gin-implementar sang syudad sa tungtuig 2018, apang nagkaproblema bangod sa kapaslawan sa mga residente nga matuman ang insakto nga pagtipon sa mga basura. Ang Solid Waste Education and Enforcement Team among magamonitor sa liwat nga implementasyon sang No Segregation, No Collection Policy. Aksyon Balita Morning Edition. Mag-aopisa sa isa ka santos nga misa paglansar sang Fire Prevention Month. Subong nga adlaw suro kay Bacolod City Fire Marshal Publio Platinia karon magapatigayon sang Santos Kamisa makatapos ang Bureau of Fire Protection Bacolod sa San Sebastian Cathedral. Buwas nga adlaw Lunes gintalana sang BFP Bacolod ang motorcade nga pag-aopda naman sa pila ka mga stakeholders, volunteer, fire brigade, kag iban pa nga mga sektor. Target ni Platinia nga magnubo ang kanamuon sang sunog sa bulan sang Marso kon ikumpara sadtong bulan man sang Marso tinalikdan nga tuig. Sa piyak nga bahin Fire Prevention Month, kick-off celebration naman sang BFP Negros ang patigayon ng takna las 2 karon sa hapon sa adlaw mismo kon sini nga Domingo sa SM City, Bacolod. Ginpahayag naman ni Provincial Election Supervisor Attorney Jesse Suarez nga sa maabot nga Marso magapatigayan sila sa special registration kundi in prioridad ang kababainhan. Sino kay Suarez inibagod sa bulan sang Marso ginaselebrar ang Women's Month. Natalana nga isa ka adlaw kada semana tagaan prioridad ang mga nagaparehistro nga kababainhan apang iya ginpasigurong hindi maapektuhan kag wala ginadilian ang iban pa nga magparehistro. Sino kay Suarez padayon kag operational naman ang mga satellite offices ng kada banwa kag syudad sa probinsya kag ginapost man sa Comlec offices ang schedule agud makaparehistro. Naibaloan ang pagparehistro ang magalawig tubtob Setyembre 30 tuig 2021 bangod Oktubre sa among nga tuig magaumpisa na sa pag-file sa Certificate of Candidacy ang mga luyag magpapili. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang apat ang patay, ka mga kapulisan kag madamo pang iban ang nasamaran matapos mahulog sa pilas ang ila ginasakyan nga truck sa barangay Himumoy o Hinumoy, Alimodjan, Iloilo. Ang mga biktima ang miyembro sang 601st Regional Mobile Force Battalion. Sang Philippine National Police Region 6 nga sakay sa truck pabalik sa ila kampo sa Batabo ang insidente alauna kahapon sang hapon. Sa report sa Aksyon Radio Iloilo, ginkilala mga napatay nga Sanday Corporal Emerson Pinia Robia, Patrolman Prince Angelo Supiter, Patrolman Rex Agupitan kag Patrolman Antonio Tumanday. Sa inisyal nga investigasyon sang Alimodjan Municipal Police Office, 7 sa mga pilason ang taga Negros Occidental kag subong ginabulong sa Aliusan District Hospital sa Alimodjan, Iloilo. Sila mo Sanday Patrolman James Paul Gilhon, 29 anyos sang Ilog, Patrolman Emerson Luage, 30 anyos sang San Carlos City, Patrolman J.R. Edkila, 32 sang Kabankalan,
Giron Dairo, sang Pulupandaan, apang outpatient naman sanay o kon sa ospital sanay Patrolman Jeb Villanueva, 31 anyo sa siyudad sang Cadiz. Si Patrolman Alan James Citiho naman niya, 25 anyos, taga Banwa naman sang Pontevedra. Kag ang driver siring si Patrolman Francis Prodente, 31 anyos, taga siyudad naman sang Silay. Naghakot naman sang madabo nga pasidungog ang mga radio personalities kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa ikalima nga tingog kag Handurawan Awards ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas ug kon KBP Negros Occidental. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Edward De La Fuente, Anchorman of the Year Artay Hopon, Reporter of the Year Bryan Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Wilma Sugaton, Best News Program for AM Aksyon BBB ni Rex Cantong, kag Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan Jack Balaan. Aksyon Balita Morning Edition. Sa iban pa nga balita lokal, ginklaro ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Balirosa na ginhimo lamang bilang modelo ang isa ka overweight nga police sa iyagin patawag ago ipakita kung paano mag-ehersisyo sa ginapatuban nga body mass index o kon weight loss program sang Philippine National Police o kon PNP. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Baliros nga luyag lamang niya nga sundon sa mga kapulisan sa bugos nga probinsya ang direktiba ni PNP Chief o kon Officer in Charge PNP Chief Lieutenant General Archie Gamboa. Base sa video nga nakuha sa Aksyon Radio, makitaan sa sulod mismo sang opisina ni Baliros ang pag-ehersisyo sang pulis o nadirigin payag ni Gamboa nga 46% sa 190,000 ka mga police force sa pungsod ng overweight mga kaksyon. 37% ang ubis naman kag 9 o kon ang ubis naman 9 o kon 9% kag 44 kon 54% yara sa ideal body weight mga kaksyon. Nagpandam naman si Gamboa nga hindi makuha sang promotions ang mga obese kag overweight sa muya nga miyembro sang PNP. Lasay Skin Section Radio Philippine Standard Time sa aton pagbalik mga detalye na naman sa Balita National pagkatapos gidamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 18.
Sa mga detalye na balita nasyonal, ginpahayag sang Philippine National Police o PNP nga ila isumiter ang resulta sang investigasyon kay Police Lieutenant Colonel Joby Espirido kagiban pa nga mga kapulisan nga nalakip sa drugs watch list ni Presidente Rodrigo Duterte sa Marso 7. Suro iya sa kay PNP Chief General Archie Gamboa na validate na kag na desisyonan na sang PNP regional offices ang masobra 300 ka mga kaso sang police nga ginaangot sadto sa illegal drugs. Ini nga kaso ang pagadalon sa National Adjudication o Adjudication Board. Sunod naman kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banac, nakasumiter na sang ilaw report ang Regional Adjudication Board sa National Adjudication Board antes ang deadline sa Marso 5. Aksyon Balita Morning Edition. Magapatigay naman sang big-time all-price rollback sa mga produkto petrolyo sa masunod nga semana. Sa abiso sang Phoenix Petroleum Philippines kag Clean Fuel, may buhin nga piso punto 60 sentimos sa kada litro sang ila diesel, samtang piso punto 40 sentimos naman ang buhin sa kada litro sang ila gasolina. Buwan naman nga nagpatuman sang all-price adjustment ang Phoenix Petroleum Philippines, umpisa lasay sang kagapon sang aga. Epektibo naman ang buhin sa presyo sang Clean Fuel subong adlaw Marso 1 alas 4 karon sang hapon na. Ginalauman nga mag-aanunsyo sang oil price adjustment ang iban pang kompanya sang langis. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang ginpahayag naman ni Senate President Vicente Tito Soto III nga hindi pagdalion ang proseso sang franchise sa renewal sang ABS-CBN. Sa ginpagwa nga pahayag ni Soto, hindi pwede maghimo sang mga tikang para mapadasig ang proseso sini kag magapabilin man nga unbiased treatment hindi lamang sa ABS-CBN kundi pati man sa iban pa nga mga organizations o kompanya. Dogang pasang senador, ginbutang sila sa pwesto agod protektahan ang interes iya sang pumuloyo kag hindi lamang interes sang iban kag isa katawo. Manungduman, ginapatigayon karon sa Senate Public Services Committee ang unang hearing prangkisa sang ABS-CBN kag iban pa nga mga broadcasting company sa tong Pebrero 24. Natala na naman nga mag-expire ang prangkisa sang ABS-CBN sa Mayo 4. Samtang isa pa ka Pilipino ang nagpositibo naman sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa Singapore. Base sa Singaporean Ministry of Health, isa ka 41 anyos nga Pinay domestic worker ang isa sa 4 nga bago nga kaso sang COVID-19 sa among nga pungsod. Ang Pinay ang empleyado sang 61 anyos nga Singaporean citizen nga una nagpositibo sa COVID-19. Naibaluan nga ang duha ang wala sang travel history sa China, Daegu City o Chongdo County. Sa karon yara sila sa isolation room sa Nang Teng Phong General Hospital. Ang 41 anyos nga Pinay ang ikaduha nga Pilipino nga nagpositibo sa among nga virus. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang nakita naman sang respiratory symptoms sa duha ka mga Pilipino gikan sa MV Diamond Princess cruise ship sa Japan. Padala ang mga minsay ni Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergire nga ginausisa pa sa gyapon sang Research Institute for Tropical Medicine na kon ang ila sining mga specimen sang duha ka mga Pinoy. Wala nagpagwa sang iban nga detalye ang nasambit yang sekretary angot sa duha ka pasyente samtang 7 naman ang negatibo sa COVID-19. Sa karon yara sa quarantine period ang Filipino repatriated gikan sa cruise ship sa New Clark City, Capas, Tarlac. Ginluthang kag napatay naman ang 73 anyos nga mananabang sa Talavera Nueva Ecija sadtong Biyernes. Ginkilalang biktima nga si Attorney Bayani Dalangin sang Maria Teresa Exit, syudad sang Cabanatuan, Nueva Ecija. Si Dalangin ang intiro alas 7:15 sang gabi samtang siya ang nagasugilanon sa kliyente sa sulod sa opisina sa Talavera. Ginkondena naman sang Integrated Bar of the Philippines ang insidente. Sunod kay Wilson Chua, presidente sang IBP Nueva Ecija chapter, ang pagpatay kay Dalangin ang wala lamang nag-aatake sa mga miyembro sang IBP, kundi pag-atake man sa legal order kag justice system. Aksyon Balita Morning Edition. Mga detalye naman sa Balita Sports kag International pagkatapos gid lamang sini. One day, isang araw, ay so napansin ko, toothpaste na pinili ko sa fluoride.
kadapya na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaon Morning edition. Sa detalye na sa Balita International, ginkompirmar sang Qatar ang una nga kaso sang coronavirus sa ila pungsod matapos nagpositibo ang 36 anyos nga Qatari woman nga ginbakwit sa Doha halin sa Iran. Sa tong Webes, ginrepatriate sa Qatar ang pila nila ka mga citizen sa Iran nga isa man sa nagaproblema sa outbreak kaangay sang China. Ang ginrepatriate nga mga Qatari ang naka-confine para sa 14 dias nga quarantine. Sunod sa Health Ministry sang Qatar, ang infected patient ang na-admit na sa hospital. Sang Sabado, ginreport sang Iran ang siyam kabag-o nga pasyente nga napatay sa ila pungsod bangod sa coronavirus kag na-record ang 205 kabag-o nga kaso sa sulod lang sang 24 oras. Sa kabugusan, may 43 na ka mga pasyente ang napatay sa Iran kag 593 naman ang infected. Aksyon Balita Morning Edition. Sa Balita Sports, alas 6:25. Sa Philippine Basketball Association, nagasalig ang TNT consultant nga si Mark Dickel. Nga dako ang mabulig sa valuable veteran center nga si Poy Iram. Sila nga team sa pagbukas ang PBA All-Filipino Cup. Si Iram ang ginkuha sang TNT pagi sa 3-team deal sa revised trade digin buyan sa TNT ang ilang big men nga sanday Marion Magat kag Yusef Taha pati ang shooting guard nga si Mike De Gregorio. Ginakuha man sang TNT halin sa Rain or Shine ang rising guard nga si Ed Dakiwag kag combo guard nga si Simon o kon Simon Inciso halin iya sa Alaska Aces. Nagapati si Dickel nga mas mangin mabakod pa ang ilang team sa pagsulod ni Iram nga una napilian nga second round draft sa TNP sa tong 2013. Si Iram ang nag-edad sa 30 anyos ang ginahingadlan nga bilang Defensive Player of the Year sang PBA Press Corps sa tong 2018. Una nga maengkwentro sang TNT sa Marso 11 ang Phoenix Fuel Masters. Nag-umpisa ang PBA All-Filipino Cup sa Marso 8. Dason nga si Mana. Aksyon Balita Morning Edition. Ang tao naman tinay basket mang ginamo ni. Okay, tingala ko bla subong sa Aksyon Eden sa Signal bla. Wala National Basketball Association ako ng NBA. Ang Signal wala nga cable bla. Wala bayad bro. May bayad man kamo kay gabayad ba ng kliyente niya. Di PBA na lang nilang tawon ta. May pang CNN Philippines ba lang nga sa lokal ya? May NBA pa. Kahit ang kalikin ko na Aksyon Bryan, sariling atin. Away guys ay nung bayan git. May greetings kada go ahead. Ay, congratulations guys Aksyon Radio family. Congratulations to bang sa mga Repair of the Year! So, ulo ng mga balita. Correct. Worth it. it gid Aksyon Bryan tanan nga pabukid mo bala nga kundi into nga mga ano. Bisan gina-gout na mo na. Oo. Oo, wala hindi na wala pang i-mention kay mabalay na karon nilang edad mo. Ay, amo na. Oo. Oy, pasensya kay ang gout subong wala nagdepende sa edad. True. Depende sa ginakaon sang tawo kung dahak-daha ka. Kung perti ka Alakalain. Oy, Sige. congratulations ano. Congratulations sa Team ARB. Imagine Congratulations. mo, for the first time walo iya ka kategorihiya iya sakto ko. Yes. Kategory sa Hindi naman na questionable Action Bryan. Kaya ti makita man na nila Action Bryan. Ang mga kumbaga worth it bala kag karapat dapat magidya. At least mga karapat dapat lang to sila. Halos kita tanana. Isa na nung mga radio station section eden na. Kaling kita mayara kita sang criteria, may mga basis ang aton sila nga mga ano tawag sila to mga judge na sila, mga judges. Mga judges. Mga panel of judges. Panel of judges sang Supreme Court. Mga Supreme Court. Good morning, Action Bryan, no, kay rock and roll yung halan. Rock and roll Pasite, Manjo Arnejo, Peping Agimat, Beverly Acosta, Maria Elefan, si Ems Aboso, si Heaven, good morning. Have a blessed Sunday. And
Happy birthday, Aksyon Bry. Of course, kay Aksyon Eric Magbanwa. Yes, my birthday. Kag happy birthday man sa duwa ko ka cousins. Dunga niya birthday. Kay Samuel Pantaras, dira sa Rojas sa Tangub. Happy birthday. Kag kay Rana Alia Faiza, our baby girl, dira sa yan. Silay. Happy Kay birthday. Mami Ems, naaway kami sa Facebook. Oy, good morning. Top fan na pala. Good morning kay Joyce Ann. Kag si Marjorie Arlos, naga-monitor sa Tinion Action Eden. Keep safe mga ka-aksyon, na aksidente aga pa. Yes. Kag Aksyon Bry, umpisa man sang Fire Prevention Month. Kag no segregation, no collection policy. Do kadamo sumong sang ganap sang Marso 1. May rason nga damo kita balita, no? Kay imagine mo, Reporter of the Year, Anchorman of the Year. Di dapat matipon na ang balita. No? Diri na sa Aksyon Radio Bacolod. Tutok lang. Tutok lang. Ganyan na batihan ang mga balita local, national, na international kag sports. Upod sa inyo sinima ka-aksyon. Aksyon Eden Aboso. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.